So let's check kung ano ang ginatawag nga OL trap kontra sa mga lamok. But before that, Ariana Eho, sanday sino ang Mr. and Miss Iloilo City 2011. Let's watch this. Iloilo City, candidate number. Oops, dali lang gid ha. Atis tayo baloon kung sino ang pinakamaambong kag pinakamaanyag diri sa may city may pride ta. Isa-isa huntaan ay ang ginagyan nila. Patahom-tahom kurbada sang lawas kag pabukod-bukod ang una ginhukman sa swimmer category sang Mr. and Miss Iloilo City 2011. Mas nangimabaw pagid ang kaanyag kag kaambong sang contestants, suksok ilatag sa ka-formal wear. Kundo na ang beauty kag body kinahanglan, may brains man. Kag agud mapamatud-an ang ilak kinaadman, confident nga ginsabat sang contestants ang mga pamangkot sa interview category. What do you like most about this experience, being in a pageant, being in a competition such as this? I like to be with these guys. When I'm here, I'm not feeling like it's a contest. I feel that it's like our friendship goes stronger and our bond goes stronger. That's all. What do you dream for in life? What do you hope to become? My dream is to be a successful one someday and to maybe put up one of the popular hotels here in the. How do you maintain that figure? Yang imong mga butkod o tutlog ko lang. Well, I'm a dancer, so I exercise well, I eat my diet, and I sleep well. Sponsor sa Kaywatan nga isa sa mga highlights ng 74th Iloilo City Charter Day celebration ang inyong Kapuso Network. Judge man ang bugal sang dakbanwa sang Iloilo awardee nga si Mr. Ratsada, Jonathan Hilyangarin. Okay, so pwede ta na subong hibaluon ng winners. Candidate number 3. Sila, our Mr. Iloilo City for the year 2011. Candidate number 2. Michelle Marie Lopez. Our city mayor to be a... Ini ang nagapakita lang ang syudad sang Iloilo ang lugar sa mga gwapa kag gwapo. More pa ang chika kag istorya nga amon ginpanghanda para sa inyo. Gani magtutok lang sa arangkada sa padayon naton nga paglagata.